Inabanta 250 ka magagmay nga negosyante sang bugas sa Western Visayas makabaton sang financial assistance suno sa DSWD 6. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. 3.75 million pesos ang natala na nga i-release ng DSWD6 para sa mga magagmay nga rice retailers sa rehiyon. Sa inisyal nga datos ng DSWD, yara sa 250 ka magagmay nga negosyante nga iga-identify sang DTI ang makabaton sang pinansyal nga bulig. Initially, for this pilot, implementation is 250 ka mga small rice retailers from Western Visayas, different provinces. And that's 15,000 pesos per retailer. That's around 3.75 million. Tinutuyo sini nga mabuligan ang mga rice retailers sa pagpatuman sang price ceiling sang bugas. Halos nagakaubusan na ang supply sang well-milled rice sa balaligyan sang bugas ni Marjeline diri sa haro sa pagnubo sang presyo sini sa 45 pesos kada kilo. Maiwat man ang supply sang regular milled rice bangod wala sang may nagabaligya nga supplier sa barato nga presyo. Suno kay Marjeline, bisan pa perde sila sa pagpanubo sang presyo, kinahanglan nila nga mag-comply sa ginapatuman nga price ceiling. Ang iban nga customer namon gareklamo bala kay tama kamahal kay ga pabarato na lang kami bisan gamay na lang ang ginansya, okay lang basta. Gani nagalaom ang mga apektado nga rice retailer nga makabawi pinaagi sa financial assistance ng gobyerno. Upoy Kirumal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.